Bintoy! Bintoy! Ano ma? Buligay ko din na isang grocery! Sakit gid bala permi ako ng ulo subong ma. Sakit ulo mo? Kaya ko misyo mo? Lantaw TV! Ang mata mo, ha? Permi lang gadya, gaungot sa telebisyon! Amo lang nga sakit ang imong nga ulo! Ha? Bintoy! Ano ma? Liho ko gani bunyag sang tanom sa gwa ang gumamela sa gwa bunyage! Kapoy gid ko bala subong ma. Ah, kapoy ka? Kaya ang opisyo mo, lagaw! Katatlo kaging maglagaw sa subong nga simana! Lola piyo gid ko. Dahil kung wala ka tali, sige lagaw! Hindi ka makapoy! Agay. Bintoy! Ano ma? Kadto ito anay si tita mo, Susan! Sukta to sa isang utang niya sa akon! Sakit gid bala ako likod subong ma. Sakit ang likod mo? Kahit tungod wala ka di kabulig sa balay! Ha? Ha? Hoo! Ha? Hoo! Bintoy! Ano ma? Sagubi ko di anay! Hapdi bala permi ako mata subong ma. Di ang mata mo? Kaya umpis mo permi sa cellphone! Ay mo nga mata kamilit ang hindi permi sa cellphone! Wala halin-halin! Amo na ang tungod ng imo nga mata! Mabulag ka na lang ipilakan lang! Kaintindi ka? Ang imo nga karoon ng cellphone, ipilit ko na sa mata mo! Ha? Ha? Oo! Ha? Oo! Bintoy! Ma? Pakan ato ng ido, Bintoy! Karon ang bima. Ay nga, karon pa! Pirmi lang gid, pirmi karon! Nagasuko ko sa inyo, walang ikabulang kapate! Kasakit gid bala subong sa akon mga kamot ma, mga tudlo ko gid ma diri gid mo. Kaya kung pisyo mo, Bintoy, bate! Amo lang gini mo na balaan! Bate ka lang gid na pirmi sa imo nga itlog! Dugay-dugay mataktak na lang imo mga kamot sang bate! Wala ka nalukoy sa imo nga itlog da! Ha? Ha? Oo! Ha? Oo! Ay, pamatyon ko na lang yung mga linti ng mga kabataan, eh! Dali lang kay patyon na lang ka! Yo mga kalinte, don't forget to follow me also sa akon nga other social media nga account sa aton nga channel dra sa YouTube, Kalinti by Tibon, at the same time sa akon nga Instagram, same name kag sa aton nga TikTok. Salamat gid sa inyo nga suporta pero mi sa akon. Dako gid ako nga pasalamatan sa inyo. Grateful gid ko sa each and every one sa inyo. Thank you gid. Hope to see you there. Peace.